Hallelujah! Balik lagi mga kulturan. Kamusta sila? Kay sa hindi madugay, magbabasa kita sa pulong sa Diyos. Kamusta? Abi ninyo, hindi sila pagpasubua. Payuhuma sila. God bless! I love you with the love of the Lord. Amen. Pagkauman sina, kuha ka mo sa inyong Bibles. Pabiling kita nga nagatindog, palihog. Let's all stand. Let's honor God. Sila isang Bible, kung pasidunggan nato ng Diyos, pasidunggan niya man kita. Hallelujah. I will honor those who honor me, sila isang Lord. And the best time is for us to stand in attention as we read His Word. Sa Santiago, Kapitulo 1, ang atong pagbabasahon. Santiago. James. Kinaisla na na nila subong kay ang James gali, hindi na sa Santiago. Hindi ba na yun? Ang original yung word sa nagsulat, Jacobo. Ano na, sa original. Kagaroon, isla nila ang Catholic Bible or other evangelical versions, isla na nila kay do salama na ang Santiago. Yeah? So, gusto nyo, tawagun na lang natin siyang Jacobo. Sa Jacobo 1, magbabasa kita rin sa verse 17. Hallelujah. Praise God. Are you ready? Kay ang tanan nga maayo, kag nagakabagay gid nga aton nabaton, nagahalin sa Dios. Salamat, may nag-amin. Ang tanan nga mga bagay, nga mga maayo, tanan-tanan, nagahalin sa Dios. Siya, amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit, nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat, kag nagabaylo ang ilang landong, ang Diyos wala gid nagabaylo. Suno sa kabubuton, suno sa iya kabubuton, ginhimo niya kita nga iya mga anak paagi sa aton pagkilala sang kamatuoran. Agud bangin una kita sa tanan niya nga mga tinuga. Mga inigugma ko nga mga utod, tandain ninyo ini, dapat manginhanda kita sa pagpamati. Hindi magpadasok-dasok sa paghambal. Nagagamay ang amin. Kag! Hindi magpadali-dali sa pagpangakig. Kay ang kaakig sang tawo, hindi gid makabulig sa iya nga mangin matarong sa tubangan sang Dios. Kay pakuha ka bati sang tawo nga palakig nga nagbalaan. 21. Gani bayain ninyo ang tanan nga kahigkuan kag kalautan. Patunan ninyo nga may pagpaubos ang pulong sang Dios nga gintanom sa inyo. Mga tagiposon, nga amo man ang makaluwas sa inyong. Hindi lamang kamo magpamati sa pulong sang Diyos, kundi dapat tumanon ninyo ini. Kay kung hindi, ginadayaan lang ninyo ang inyo kaugalingon. Ang bisan sino nga nagapamati, pero wala nagatuman sang pulong sang Diyos, pareho siya sang tawo nga nagatanaw sa espiho. Kag pagkatapos nga makita niya ang iyang hitsura, naglakat siya kag nalipatan niya dayon. Kung ano ang iyang hitsura? Pero ang tao nga nag-uusisa sing maayo sa kasuguan nga wala sing sayop, nga nagahilway sa mga tao, kag hindi nga nagapamati lang, kag nagakalipat dayon, kundi nagapadayon gid sa pagtuman, pagkamaayuhon siya sang Dios sa iya mga ginahimo. Amen. Magpangamuyo kita.
Ang atong topic karon nga aga is about how to be doers of the word. Kadamo sang hearers, pero daw gamay lang kuno ang doers. We will desire to na atong karon nga aga sa buli sang Holy Spirit gamangin doers kita. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, buligi kami karon nga aga. Padala sa among tunga ang Holy Spirit. Tagai kami, Ginoo, sang palananaon, sa mga bagay nga makita namon sa imo pulong. Buligi kami magtanaw sang hindi lamang sang mga nagliligad namon sa diin. Ang pulong nagbulig sa amon nga matawaliwat, nga maborn again. Ang pulong nagbulig sa amon nga magtuo, kag magsalig sa Ginoo. Buligan mo kami, Lord, magtanaw sang palaabuton. Agon makita namon kun mangin ano kami suno sa imo pulong. Bless the word that we will study sininga aga Ginoo. Buligang tagsa-tagsa ang Holy Spirit baga tabang sa amon nga katagan kag amon pagtubo sa Ginoo. Lord Jesus, pakanang amon kalagaron nga aga in the name of Jesus. Ang tanan magsiling. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Ang una gid nga naghatag sa akon sang pagkapukaw sa Ginoo, amo ang pulong sang Dios. Aksidente pa to gani. Tungod kay may kaso kami sa gobyerno, nagapanago kami. Sang inbasa ko ang New Testament sa sina nga kahimtang na nagbukas ako noon nauna, gid yan. Ang pulong sang Dios tama kataas. Ang iya panghuna-huna kag pagpanudlo matayog labaw pa sang sa mahuna-hunaan sang tao ang kaalam sang pulong sang Dios. Kag dito nga nakabulig ina sa ako, nagsurrender ako sa pulong sang Dios. Now pero nasapuan ko nga kun magbasa lang ako sang pulong sang Dios nga wala man akong ginaksyonan, wala man kumbaga wala naga-ignite sang kabuhi sa akong nga tagipuson. Daw hindi ba lama kumbaga gin-starter mo lang, pero wala man gin-gasolinahan. Why get? Why naka-andar? Amo nang iban, gabasa sila, wala sing epekto sa ilang kabuhi. Ang importante gali nga matunaan naton nga ang pagbasa sa pulong sang Dios may sugpon. Amen? We will go beyond reading the Word of God. Kaya ang pulong sang Dios dako ang epekto sini sa aton nga kabuhi. Hindi lang kita kay gasugot kita sa pulong sang Dios, aksyonan gid naton dapat ang pulong sang Dios. Kapati ka mo sina? Agud nga hindi lang kita manugpamati kundi manugbuhat. Manugbuhat sang pulong sang Dios. Hallelujah. So, mamati anay kita, siyempre, dason buhaton kag ibutang naton sa buhat ang pulong sang Dios. Amo niya ang kalimbawa sini ang pispis nga duha sang pakpak. Bibayo duha ka kamot. Amo nang inyo pakpak duha gid. Ang isa pamati, ang isa pauli. Ang isa pamati, ang isa tuman. Tuman nun. Mamati ka kag tumanon mo. Kung isa lang ang pakpak mo, mano ka? Nakita na ko mo sa pispis nga bali ang pakpak. Paano siya kalupad? Wala, dive gina siya. O hindi gani siya kasiguro ka-take off. Dapat duhagi niya gali ang pakpak kung gusto naton magtimbok sa kalangitan sa aton kapagsunod sa Ginoo. Hallelujah, amen! Basahon ang pulong sang Dios kag tunan pagkatapos ibutang sa buhat. Amo nang duha ka butanga pagtunan naton karon nga aga. Now si James o si Jacobo, pastor. Siya ang pastor sang church sa Jerusalem. Siya ang unang pastor nga nagpastor sang church indi si San Pedro. Ini si Jacobo, bata ni siya ni Joseph kag ni Mary. Utod ni siya ni Jesus.
Kag di baluan niya gid kun ano ang dapat buhaton para nga ang mga tumuluo dito sa Jerusalem, kag sa ibang pagid nga mga lugar nga makabasa sa iyang insulat, maghamtong siya ang unang nagsulat sang pastoral letter ini si James. Kay nakita niya sa gilayon kung ano ang problema sang mga Kristiyano. Pala simba, pala pamati sang wali, pero kulang aksyon. Ano nakita niya? Mga Kristiyano nga nag-attend sa simbahan, sa sulod, mabuot sila, pagwaan nila ang tanan na manghigko amo ang ilang nga ginaubdan. Gapo sila gyapon, gani nga wala sila gatubo, wala sila uswag. So gani ginlaygayan sila ni Santiago, kag imbes nga i-outline ko insigida ang iyang nga ginhambal, gusto ko nga sundon subayon nato ng iyang ginsulat, matawag sini running commentary. Are you ready? That's all, tagaan ko kamo sang outline sang bawat ginhambal niya, kailaygay niya ni bilang pastor. Hallelujah, amen. So, umpisahan naton. Sa ginambal niya diri sa verse 17 kag 18. Dua ka verse. 17 and 18. Basahon ko anay sa English kay para manami ang inyong balansi Ilonggo kag English nga pag hangop. Siling diri, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. He chose to give us birth through the word of truth, that we might be a kind of first fruits of all He created. Kabalo ka mo ang kanami isang pag-introduce diri sini ni James, ni Jacobo. Gin-introduce niya ang Diyos niya nagahambal. Hindi siya pareho sa una, Diyos niya apa. Diyos siya nga may mensahe, amen? Diyos siya nga naghambal, kag ginpakita niya dire, duha ka bagay ang nakatabo kung maghambal ang Diyos. Ano ang matabo sa imo kung maghambal ang Diyos? Sa una, sa ginsuguran, paghambal pala sa Diyos niya, let there be light, ano natabo? Sa lingsang Bible, there was light. Hallelujah. Amen? Kada maghambal ang Diyos, may mga nagakatabo. So, diri, nakita naton nga when God speaks, number one, when God speaks, He is displaying, gina-display niya ang iya pagkamasaligan. Abihan ba niyo masaligan? When God speaks, He is at all times, He is always trustworthy and reliable. Siling diri, wala sa iya sing gina-shifting shadows. Kabalo ka mo ko ng adlaw, ara, drabe, no? Lantawan mo imo nga anino, dugay-dugay, malaba pa lang, dugay-dugay, galipot-galipot imo anino. Amo na tawag nga shifting shadows. Tungod na gabalhin ang kalibutan o siguro ang pananaw niyo ang adlaw nagasaka, ang imo nga landong nagalipot. Kaina, mataas ko kag nga sumong putot ako. Shifting shadows. Ang Ginoo, wala sina. Siya ang amay sang kapawa, Father of Lights. Siya ang kapawa, gani nga, hindi siya wala siya kasalig, hindi siya mapektuhan sa ginatawag nga landog. Hallelujah. He is trustworthy, wala ilis-ilis ang iya ginahambal, praise God. Wala niya ginabawi ang iya mga promesa, praise God. Wala niya ginaislan ang iya mga plano, hallelujah! Matarong, tadlong ang aton Diyos. Amo na nga manami magbasa sa Bible, kaya ang ibang nga mga sulat, ang ibang nga mga pulong, ginakabyuhan nila, mga kontrata ninyo, bisan pinirmahan pa na, kag nanotarize pa na, kung kaisa ginabali sa mga partidos nga nagapangkontrata. Pero ang Diyos, kung maghimo siya sa kontrata, wala bali-bali, praise God, hallelujah! Masaligan mo ang Diyos sa iya mga pulong. He is reliable kung maghambal siya. Ikaduha, kung maghambal ang Diyos, He creates. Will you say amen? Ari ang verse 18. Siling diri, He chose to give us birth through the word of truth,
that we might be a kind of first fruits of all He created. Abi hambal niyo, word of truth. Ginpili sang Diyos nga kamo ma-born again. Siling ni Jacobos. Gin, siya ang nag-desider nga kamo ma-born again. Praise God. Palakpakan nato ng Ginoo. Sino sa inyo dire sang wala pa kamo sa kalibutan, nag-desider kamo nga kamo matawo sa kalibutan? Wala. Pasalamat ko nga si mama nga 16 anyos kag si papa nga 17 anyos, si mama nga bulubaligya sa sidewalk kag si papa nga naga pagisda, nagkitaay sila sa pilar sorsogon, nagpamisukay kag nagistoryahanay kag nagpakasal sila. Wala ako nagplano sa to, wala ko labo sang ila paghigugmaanay, pero pagkaligad sang pulo ka bulan o siyam ka bulan, nagwa si Ray Calusay. Hallelujah. Ang Diyos, siling sa ginbasa naton, ginpili niya, ginplano niya, nga ikaw ma-born again. Hallelujah! Basahan ninyo na lang ang verse 18. He choose that you will be brought forth. Sa una, wala ka sang espiritual nga kabuhi. Sa buong may espiritualon ka na nga kabuhi. Siya na nagpili, praise God. Panawag sa iya, Father of Lights. Palakpakan natin ang iyang ngalan. Ang title nga ginhambal dira, The Father of Lights brought you into this world. Ang gingamit niya nga paagi, ang iyang word of truth. Pulong sa kamatuoran. Ang isa ka translation sina, that you can trust His word that it is true. Aba nang po silingon sa word of truth, ang masaligan niya nga matuod nga mga pulong. He brought us forth. He raised me up so I can walk on mountains. Kabalo ko mo sinang nga kanta? Ay, walang iba, wala kabati. He raised me up so I can stand on mountains. He raised me up to walk on stormy seas. All right? Siya ang naglalang sini sa aton nga kabuhi. Hallelujah. Tungod naghambal siya. Sino ba makapugong sa Ginoo? Amen. Isa pagid, ginbuot niya kita pagkatapos wala siya kay naghunahuna lang siya kag nagpulupamisok, ginhambal niya gid. Amo nang implication sina nga word gin. Kahit kung wala siya naghambal nga ma-born again ka, wala siya binaghambal nga ma-born again ka, Ray. Kung wala siya naghambal, ang munang implication sila nga pulong, wala ko na-born again. Sa naghambal siya, natugang agin patawa ko liwat sang pulong sang Diyos. Buot silingon, hindi ka mo aksidental ganangin born again. May plano ang Diyos sa inyo. Hallelujah! Sige ba, kuya, na-born again, kuya pa, Pastor Ray, kay ginguyod-guyod ko sa nanay ko sa church. Te, paano pa ko? Daw lang agad si may mo, abi. No, even that instance nga nagkarik ka o kung nag-attend ka Bible study o nagbukad ka sa Bible, tanana, ginplano ni Lord. Hallelujah. Kaya kung maghambal siya, He creates things. He creates life. Hallelujah. Paghambal sa isa ka translation, kanami sa translation kinbasa ko sila niya, you started to exist by the word of truth. Siling dayon sa isa, because He is true to His word. Amen? Basahan ko kamo sa The Message para ma-inspire lang kamo. Siling dire, there is nothing deceitful in God, nothing two-faced, nothing fickle. He brought us to life using the true word, showing us off as a crown of all His creatures. Hindi lang gintugan niya kita, o kung ginhambal niya nga matuga kita, gin-display niya dayon kita sa bilog kalibutan. Wala ka mo siguro gabat yung sina, pero amo nang kahulugan sina. He showed you off. Sino sa inyo nang sanggamay pa ang bata ninyo, ginahimos gid ninyo,
bisan maginot sa bata, ginapurong-purungan ninyo sa mga laso-laso, dira nga kung pamangkuton mo ang bata, kung makahamba lang siya, natakan siya sang laso. Pero laso-lasuhan gid ninyo, kay nga aman, dalun ko sa sakon mga amiga, kay ipa-display ko siya. Sino nga lang sa imong mga bata? Marigold. Ay, Marigold. Kanami sa ngalan niya, Marigold. Anong yayo? Payingying. Alright. Doka nga, ay nga laragway, dribala, ginpabugal ka mo sa Lord, saan ka mo na born again. Gin-display niya ka mo, praise God. Kamo ang first born, first fruits of all His creatures. Amo nang ginambal sa verse 18. Basahon niyo na liwat-liwat. Okay? Karon din niyo na mabalaan ang importansya sa paghawid na hawiran mo ang ginambal sa Ginoo sa imo. Kay kung di mo na mahawiran, madula mo inak at madula mo man ang ikaw. Ano naman? Madula mo kung ang matuduod mga pagkatao sino ikaw. Kaya ang gatag sa aton blessing ID, ang Lord. Hallelujah! Ang Lord gatag sa aton sa isakto na aton nga pagkatao sino identity ta, ginapabugal niya kita, praise God, ginadisplay niya kita sa mga katawhan. Gusto niyo na ang idea? Ginadisplay ka mo ni Lord? Siling ni Lord, ini nga tao, he was sick, but now he is healed. He was sinful, but now he is saved. He is broken, but now he is fixed. Hallelujah! I-display kagid sa aton nga Lord. Amen. He treasures us. Okay. Karon James 1:19-21. Ano ang mga preparasyon naton para sa dalayon kahit gintuga kita sang Ginoo paagi sa iya pulong? Ano ang buhaton naton nga sa dalayon magapamati kita sang iya pulong kag magauswag kita, magatubo kita? Anong buhaton ta? Amo nang ligay sunod ni James 19-21. All right. My dear brothers and sisters, silinga, take note, everyone should be quick to listen, slow to speak, slow to become angry, because human anger does not produce righteousness that God desires. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word planted in you, which can save you. So, para maging effective ang aton pag-uswag sa Ginoo, i-prepare ta ang aton dulungan kag tagiposon sa pagpamati. Here is the effective way of listening to God. The effective way, hambal sang pastor Jacobo. Amo nang epektibo nga pagpamati niyo sa pulong sang Dios. Sila nga una, siguro na obserbaran niya ni. Hindi niya ni mamba, wala niya ni nakita. Sila nga, be quick to hear. Mas mabti ka mo dapat mamati. Amen? Be slow to speak. Paano makabati ang dulungan mo kung nagambal ka man, dululungan ka mo sa Ginoo, ambal? Gambal pang Ginoo, gambal ka man? Hello? Be quick to listen, slow to speak. Amen? Siling sa isang translation, be slow to give your answer. Kung magambal sa imong Ginoo, quick to hear, slow to speak, kag slow to anger. Tanan ini, hindi ini kay parte sa imong nga protocol sa pagpakigrelasyon sa imong isig katawo. Protocol ini nimo sa pagpabati nimo sa Dios. Palakpakan nato naton Ginoo. Ginoo, diri ang ginahambal kamo nga may relasyon na kamo ni Lord, dapat mabti ka mamati. Praise God. Amen. Mahinay ka maghambal, kag inanay ka man mag pangakig. Ang rason, siling diri, kay ang pagpangakig sang tawo, wala nagapadulong sang pagtukod sang pagpakamatarong nga gina
proyekto sang Lord sa imong kabuhi. Hambalang tupad mo, may project si Lord sa imong kabuhi. Gusto niya ikaw mangin matarong. Hallelujah. Amen? Gusto niya nga matarong ikaw. So, to hear effectively, be quick to hear, be slow to speak, and be slow to anger. Kaya ang Diyos luyag mag-produce sang pagpakamatarong sa mga kabuhi. Now, nadiparahan ko, kung kapamati bala ang mga tao, siguro obserbaran man ni Jacobo, may arag yapon, nga naborn again na, pero sa pagpamati sa pulong sang Diyos, kag may igo sila, kapangakig. Hello? Kundi mga kigakumod-kumod. So, siling ni Jacobo, anger is not a good atmosphere, hindi maayong atmosphere sa imo pagtubo ng matarong. Kaya ang ginatawag bala nga gapangakig ka sa heart ni mo, gapangakig ka, ga-response ka, ga-argue ka, nag-argue ka bala, nag-bais ka. Ina nga balatiyagong sa tagipusoon, nagatuga ina sang man versus God nga atmosphere. You versus God. God versus you. Maghambal siya, kapangakig ka? Anong sitwasyon sina? Ikaw kang Diyos, God, daw gaaway ka mo, gabais ka mo, sa banta mo, sino madaog? Paano ka magmatarong kung sa tagipusoon mo, daw may pag, ano gani, hostile blagi mo attitude sa Ginoo? Ari Ginoo, masimba naman ko, mati ko sang sermon, igoon mo naman ako siguro ay. Hindi namang ineffective sa imo ang pulong sang Diyos. Hindi ka mangin matarong kung may ara kasi nasa heart mo. O siguro may kaakig sa kaingod mo, apektado mati mo. Dasun, labi na gid kung may sunggod ka sa pastor nga gawali, labi na gid na nga hindi ka makabaton sa pagpakamayo. Amen? Kung kontrahon niyo si pastor, siling sang Bible, Hebreo 13, versikulo 7, tob 17. Pasahabala ninyo, kung kontrahon mo kuno ang imo nga pastor nga nagawali sa pulong sang Dios, pirdi ka gid kay bawali man sa gyapon kay mo na ubra niya. Kag wala kasing mga benepisyo, hindi ka makabenepisyo, pero kon imo lang tantsaron ang pulong sang Dios, hindi na kontra sa imo, kundi para na sa imo, para sa imo pagpakamatarong, ang pulong dira righteousness. The righteousness of God is the one coming to you. Ang proyekto sa Ginoo ginatawag righteousness of God. Abi habang niyo righteousness of God. One time si Pablo nagawali siya sa Binuhatan 13. May ato dito nga sa lamang kiro. Si Pablo ginimbitar sang gobernador sang isla. Nga gusto ko mati sa pulong sang Diyos. Samtang gawali si Pablo nga sa ligbat atong sa lamang kiro lang ngala niya si Elimas. Sige sa sabat-sabat, kag ginabais niya ang kuno nung ginambal sang apostol nga si Saulo o si Pablo. Ginbalikid siya ni Pablo siling niya, Satanas ka. Nga Satanas ka, pirmi mo lang ginalungi ang matarong nga pamaagi sang Diyos. Amo na kung kaisag abot sa tagipuson sa mga Christians man. Sang kapamati sila sa pulong sang Diyos, ginalugi nila ang matarong ng mga pamaagi sang Diyos. Kung magwali kita diri sang pulong sang Diyos, naghahambal siya sa imo kung ano ang right, kag ano ang wrong. Hallelujah! Gusto niya nga matunan mo ang right ways of the Lord. Siling ni Pablo kay Elimas, siling niya, sugod ka ron! Magadulom ang imo pananaw, mabulag ka, tungod silang batasan mo, nga gina sumpong mo ang matarong nga pamaagi sang Diyos. Gusto sang Diyos maborn again to si atong gobernador, iya ginabalabagan, kundi siya nabulag. Ang tao nga nagasumpong sa Diyos, hindi siya luyag magtanaw sang kamatuoran sang pulong sang Diyos, mabulag yun siya. Kung hindi permanente, wala eh. Amen. So, quick to hear, yes,
Amen? Amen man kamo kung nagasugot kamo. Slow to speak? Mabtik man kamo mag-speak. Slow gani. Alright. The son, hindi lang ina, hindi lang i-prepare nyo ang inyong pagpamati, ikaduha, i-prepare nyo ang tupan sang pulong sang Diyos. Kumbaga, mata, sa namin ito kayo ginambalik kayo na ni Jin, pagtanom, i-prepare mo ang imong binhi. Alright? Ang binhi, i-prepare mo. Pero hindi lang binhi, ang nagapatubo sang tanom, ang duta man, kag ang time, ang season bla, pila na kayo eh. Seed, season, soil. Alright? So, prepare mo man ang soil. Ang balang tapad mo, i-prepare natin ang dato ng soil. Paano mo mag-prepare ang imong soil? Siling din ni Jacobo, James 1:21. Kwaon mo mga evil things nga nag-destroy. Ano ni mga evil things nga nag-destroy? Nga hindi magtubo ang pulong sang Diyos. Filthiness. Okay? Filthiness. Abi ambal filthiness. Ining a word sa bilog ng New Testament, diri lang ni nagingamit ining a word nga ang pulong ining filthiness sa English. Makangilil ad nga ano gani ang Illongo sang felt. Makangilil ad nga kalautan. Hindi lang kay malaot ina siya, kundi makangilil at gid but silingon nga daw, mabalaan mo na kag makita mo na sa palibot, mga kiga, ipahilayo mo na, ihaboy mo. Inang ginatawag nga filthiness, disgusting filthiness, detestable filth, siling sa isa ka translation. Ikaduha, wickedness. Ining wickedness, ang literal sini, sa ibang nga translation, maklaro. Sa ibang translation kasi ling ining superfluous evil. Ang translation sininga word. Overabounding, highest degree of evil. Ihaboy mo ang highest degree of evil sa imong life. Halisak pa ka nabuo hasta sa mataas nga evil. Ihaboy mo na sa imong kabuhi. Kaya mo ina ang umpisa nga ikaw magatubo sa pagpamati sang pulong sang Diyos. Kag ang ikatatlo, okay, ihaboy mo man ang fried chicken. Pride. Gani kinahambal dira nga, siling dira, matbati nyo, therefore get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent and humbly accept the word planted in you which can save you. My word nga humbly. Nga man, kay bisan wala ka na evil, nahaboy mo na natanan, pero hindi ka mapainubuson. Daw may bugal kagyapon sa Lord, hindi magtubo ang pulong sang Diyos sa imo tagipusoon. Ipahilayo ang arrogance, ang pride. Ang pride bala, amuna siya ang balatyagon nga sarangan ko ni Lord. Amo nang balatyagon niya kasi nga, kaya ko ni Lord, bugal ina. Nga kinanglan mo si Lord kung kaya mo. Nga matanyag si Lord sang buleg sa imo kung kaya mo man lang. Bugal ina, kani ihaboy na nga bugal, kagbato na ang ginatanom sang Lord nga pulong sa imo nga kabuhi. Praise God. Amen. Next. Ining pulong bala nga engrafted sa James chapter 1:21. Engrafted. Ang pulong ang gintanom sang Lord sa aton may kalidad nga amo ina ang gadeterminar sang kun ano ka nga tawo. Ang ginatanom ni Lord sa aton tagipusoon, amo na ang imo nga DNA, mga binhi na nga nagadeterminar sang imo pamatasan.
Mabudlay inilunggo ng English, ha? Amo na ang iya nga nature nga ginatanom sa imo nga tagiposon ang pulong sang Diyos, Espiritu, siling ni Kristo Jesus. Ang ginahambal ko sa inyo, Espiritu. Kag kun magtanom ina sa imong tagiposon, amo na ang nagabulig sa imo nga mangin, pinasahi ka nga balaan, nga tawo, nga matarong anak sang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Kung nakita niyo ang tatay ko, sang una, kag makita niyo ako, subong, gwapo-gwapo lang gamay ang akong tatay. Pero ang features ang tatay ko, ara sa akon. Amen? Matawa ang bata, ano siling sa mga lula, ang mga parinti, ay abo, ang ilong niya daw, iya ni, iya ginsang iya nga tatay. Pero ang iya nga mata, do, singkit-singkit daw, iya sang nanay. Ang buhok niya kay kalbo daw, iya sang lulo. Hallelujah. The engrafted, engrafted. Daw, kumbaga sa computer, bala, ginbutangan ka sang program, da, pagsulod sang program, ginload din nga program, naglain ang itsura sa imo monitor. Naglain ang lagan. Amo nang efekto, halimbawa lang, sang pagsulod, sang pulong sang Diyos aton, it causes change from glory to glory to glory to glory. Ang pulong sang Diyos may gahom sa paghatag sa aton sang mga bagay nga makakambyo sang aton nga nature. When it is implanted in the soul, it germinates, siling sa isa ka pag-explain siling a word, and springs forth into eternal life. Hallelujah. Amen. So, ariang sequence. Halin sa verse 17, pagkato sa 25, ariang sequence. Wala ko lang gin-mention ang katapusan, kaya muna akong nga climax. Ang sequence ang inyong experience kay Lord. Una, ara sa verse 18, nga ikaw natawliwat tungod sang pulong sang kamatuoran. Amo nang first. Amen. We were given new birth and made special and was treasured by God bilang anak niya. Ikaduha, He teaches us righteousness of God. James 1:20. Ginatudloan niya kita kung paano magkabuo isang matarong. Amen? Kamu nga na disciple, kaya intindigin ka mo sini. Na born again ka mo. Dari ginturaan niya kung paano ka mo magpabilin ng balaan, ng magtubo sa Ginoo. Praise God. Amen? Manginhilway ka mo. He teaches you the righteousness of God. The right ways of the Lord. Amo nang pag-intindi natin dapat sina. The will of God on how to live right. Amo nang pulong sang Diyos na. Righteousness of God is the will of God. His instruction, how to live right. Ang iya mga pagpanudlo kung paano magkabuhi ng matarong. Number three, the engrafted word. Nga gina, ang ina nga pulong, espesyal ginaya, ginatanom gina diri sa aton. Agod nga matanom ina sa aton, ang outgrowth, ang pagtubo sang aton nga kabuhi, nagaangko na sang kinaiya, nga ginplano sang Diyos sa aton nga kabuhi. The engrafted word of God, gintanom na sa aton. He wanted His law and His spirit to be in your heart. Kabalo ka mo sina, siling sang Lord sa Jeremiah 33, siling niya, magkahibo ako sang lain pagid nga pamaagi sang kasugtanan sa akong mga katawan. I will make a new covenant with my people. Hindi na ni nga kasugtanan nga nasulat sa bato. Alright? Hindi na sa bato. Siya kasugtanan ko, isulat ko sa ilang mga tagipusoon, dirigidya, kagbutangan ko sila sang akon nga espiritu. Kaya hindi ka mo sina? Amo na ang ginapatuhuyan ni James. Sang engrafted, ginabutang sa aton ang pulong sang Diyos, ang kasuguan sang Diyos, hindi na sa bato, diri na sa aton heart, kang espiritu sang Diyos, ara na sa aton, amo na ikatatlo dira. Now let's go to number three, kaya para nga maka-experience kita. The mirror word. The mirror word. Again, pangabay ko nga magdala diri sa espiho, makabulig siguro si Don. Brother Tony, can you help us? Ara ba espiho ako? Alright. The mirror word.
Amen. Okay, pa, pwede ka pa uyata lang natin. Anay, basi kung mga... Padamuon ta. Pwede man na padamu. Galing kay broken na siya. Okay, dala lang ka mga. Tony, ikaw lang da. Eh, parehas man kita nga, pastor. Dire, pwede. The mirror word. Para sa ako, importante na yung number three kay amo ni dire nagasala ang interpretasyon sa mga tao. Okay, basahon ko liwat ha. Basahon ko liwat. Siling sa 23, anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who looks at his face in a mirror. And after looking at himself, goes away and immediately forgets what he looks like. But whoever looks intently into the perfect law that gives freedom and continues in it, not forgetting what they have heard but doing it, they will be blessed in what they do. Amo na yung natawag nga mirror word. Alright. Pangabayon ko ang isa ka. Alex, ikaw abide. Kanto diri sa tubang sang mirror. Diri sa tubang sang mirror. Pag-ispiho ka, ano nakita mo? Ako ni Tsura. Ha? Tsura ko nga tigulang na. Ikaw, gidman na? Oo. Ako gidman eh. Basi nagsala? Hindi, amo gid. Ako gid. Basi nang piki ang ispiho? Hindi. Alright. Hindi gid ko no. So, kung makita mong itsura mo, da malipatan mo ayahan ang itsura mo? Hindi pa. Hindi pa kay... No, klaro pa. Labas pa. Okay. Thank you. Now, ang ginambal diri ni Jacobo, nga ang tao nga nakabati isang pulong sang Diyos, pero pagkatapos nagbasa siya, malipatan niya, kung sisino siya. Matiin niyo ni, ang pulong sang Diyos, nagasugid niya sang tutuod kung sino ka. Ang pulong sang Diyos, kung basahon mo, hindi na siya magbutig parte sa kung sisino ka. Are you following? Now, sa pagbasa ninyo sa pulong sang Diyos, kaya magbasa kita nga, maghambal kita nga daw nagbasa ka, nagatulog ka sa mirror, duha ang version ninyo sa inyong paghangop, duha ka version ang inyong nangpan. Ang una nga version, amo na pirming ginasugid, kaginawali sa aton, nga kung magtanaw ka sa espiyo sa pulong sang Diyos, ang version nga makita mo dira, ang tanan nga mga higo kag mga buling sa guya mo. Alright? In other words, the first version you will see, kaga mo nang inyo interpretation, gani, hindi nyo mapusla ng inyo pagbasa sa pulong sang Diyos. Gahambal ko sini sa inyo from experience. Ang first version is what you think the Word of God is telling you about who you are. So, imo lang na huna-huna. Pagtanaw mo sa pag... Basa mo sining ginsulat ni Jacobo, gahuna-huna ka nga. Kung amo, magbasa ko sa pulong sang Diyos, dok angay gapang ispiyo ko, makitaan ko dila ang mga buling ko, kung ano kay, ako kahig ko. You know? You begin to think about who you are, your old person, deformed, ugly face. Your imperfections are revealed, that you are still an unforgiven sinner, that you are still in your condemned state. Amo nang imo na panumdom. Ngang pulong sang Diyos, daw kaangay bala nga takson ka gagi pa kahuyan gagi diyot, na nawalang na kahuyan gagi, may buling ka. Dason, nauna-una mo pag talikod mo, may buling gali ako, ako na panason ang buling, nga hindi man ikaw makapanas ang buling sang kalag mo. Alright? Kag hindi man pwede, nga ang pulong sang Diyos, kada basa mo, ginahambal ko na nung kakahigo, ka na nung kakalaw. Ay, hindi na mo ang pulong sang Diyos. Aton lang na version. Ang aton version, pag magbasa kita sa pulong sang Diyos, kag ang ginapahayag sa aton daw, hindi na ko mapalayo na lang ko sa pulong sang Diyos, kaya daw
dugi na put down ka sa pulong sa Diyos, imo lang ng aversyon. Ang imo nga version, lapit-lapit sa version ni Satanas. Kaya ang version ni Satanas, parte bala sa aton, ginahikayan niya gid kita. Ginapakanuboy niya gid kita. Bisan nga ara na kita sa, ara o, word of truth, righteousness of God, engrafted word of God, tatlo naka-step kita, ara na kita sa number four. Are you following? Sa first step na born again ka, sa second step na righteous ka, na kabuhi ka na sa matarong, pangatubang mo sa number, magtulog ka sa espiyo, sa pulong sa Diyos, gintuyo na nga magtulog ka, dagagol, hindi mo malipatan kung sino ka, ang makita mo dira, you are still the same unforgiven sinner, condemned sinner, you are still ugly, and you are still dirty. Mga inigugma, daw sala ang aton paggamit siguro sa pulong sa Diyos. Kambyo na sa attitude naton sa pulong sa Diyos. Ang nami nga ginahambal dira ni Santiago ya, tanaw ka sa pulong sa Diyos. The son, sugiran ka sa pulong sa Diyos kung ano ikaw, kung sino ikaw, kung ano na ikaw subong. Agod nga pagtalikod di mo, hindi mo malipatan nga gwapa kagali. Gabanaag kagali. Ginkambyuhan ka na gali ni Lord. Ginbago ka na gali ni Lord. Ginpatahom ka na gali ni Lord. Amo na ang version sang Diyos. Ang version sang Diyos sa imo bala. Nga balaan ka. Nga hinigugma ka. Nga napatawad na tanan mo nga sala. Si Satanas manong akusar. Pati ikaw kakumbinsido ka nga, eksakto ginakakusasyon ni Satanas. Bisan nga nagsiling na ang Ginoo nga, I will forgive all your sins and I will not remember them anymore. Pero balik-balikan ka ni Satanas kag, una, amo kasi ni. So kani magbasa ka sa pulong sang Diyos, hindi mo makita ang imutsura nga suno sa pagtanaw sang Ginoo. May istorya sa Bible, the prodigal son. Doon naman nyo ito, istorya sa prodigal son. Ang bata, nangayo sa iya palanoblion, ginkwayang palanoblion niya, naglakas sa malayo nga lugar, ginusikan niya ini sa pagpangalipay, pagpakasala, hasta sa uli naubos ang iya nga pag nga mga pinaginpanobli sa kaginikanan niya, nanginimol siya kag nadula man iya mga amigo. Dito na lang siya daw basuriro na lang itsura niya. Kag pagkaon na lang sang baboy ang ginakaon niya, amuna kita sang una. Nabugtawan niya, na-awaken siya, singa ba umayo pang sulugoon sa balay namon, makakaon pa ako diri, kala doon sang baboy ang akon nga pagkaon, mapuliin lang siguro ko. Masiling ko kay tatay ko nga, tay, patawara ako. Kay nakasala ako, batok sa langit, kag batok sa imo. Himuan na lang ako nga isa sa imo mga sulugoon. Ginapraktis na. Siling sang Bible nga malayo pa lang siya. Nagdalaga ng iya tatay palapit sa iya. Ginhakos siya kag ginalukan siling sang Bible. Pagkatapos ginsugo ang mga sulugoon, butangi sandalyas iya mga tiil. Ubos na iya nga sandalyas mo. Siguro gimprinda niya gani siguro to. Butangi sang kuno pag iya likod. Pabayui siya. Hallelujah. Amen. Kag butangi sing-sing ang iya tudlo. Kaya ginapasaguli ko siya. Alright? Sini nga, patya ang pinatambok na tinday nga baka kay masilibra kita, mapista kita. Sini nga dayon, kaya ang bata ko nga sang una nawala niyan nakita. Patay niyan na banhaw, praise God. Amen? Amen? Ang pagtulok sang amay sa iya bata, lain sang sa pagtulok sang magulang. Nag-abot ang magulang. Ano sila sang magulang? Yung nga ginahod sa balay ka may tinukar, ano na da? Siling sang sulugon, yes sir, nagpauli ang imo manghod. Te, gin-welcome siya na sang imo tatay, kay siyempre nalipay siya nga ang patay na banaw, ang nawala, nakita. Gani ginihaw ang pinatambok at inday. Siya sir, sunod na dito. Hindi ko. Ano nga klase ni? Iga pinangakig siya dito sa gwa. Lain ang iyong opinion sa bata niya, nanaog ang tatay na ginagwa. Siling niya, anak, sulod na. Kinaano ka man, imuya tayo man.
Ining bata mo nga ni, ginusikan ang aton nga kwarta sa malain nga mga babae, kagkuna ano pa nga mga pagpakahuya, ginhimo niya. Pag-abot niya dirigin, baton mo lang siya. Kang nagpapista ka, pinapatay mo pa ang pinatambok na tinday. Ako gani nga wala ko na lagyo, way ko nagpalayo sa imo. Bisang gamay nga tinday na lang tani isang kanding kinanglanon ko para ka happy-happy ko sa akon mga amigo. Wala mo ginikugin tagaan. Iniyang bata mo nga ng tunto-tunto ng bata mo. Amo na siya magambal. Ang iya pananaw sa iya utod lain sang sa pagtanaw sang tatay sa iya anak. Hallelujah! Mga inigog, mamo na kung kaysa gabasa ka mo sang Bible bala. Hindi nyo mapuslan kay nga man, hindi ka mo makakita sa inyong sarili, sa silang espiyo, sa pulong sang Diyos. Ang pulong sang Diyos, nagasugid sa imo, nga sang una si Simon ka, tigbaw, pero karon Pedro ka na, but silingon, bato. Nga sang una, Jacob ka, Jacobo ka. Hello? Kabalo ka mo ka na noong Jacobo? Hindi nyo pangalanan, bata nyo bala nga Jacob ha? Klaway? Klaway ka dya? But silingon sang Jacobo, manugtunto. Muna nga, but silingon, madaya, manugtunto, lagit. Muna nga alan nga Jacobo. Pero sila siyang Diyos, sino ang alan mo? Si nga Jacobo, siya at sugod ka rin, Islanta na na. Ang Diyos nag-ili sa iyang alan, sila siyang Diyos, Israel na ang imong alan, sugod ka rin. Hallelujah! Amen. Ano sila isang Bible? Sang una, hindi kita hinigugma karon beloved ang panawag sa aton. Sang una, arak kita sa dulman kita, subong napawaan na kita, praise God. Sang una, anak kita sang Satanas, karon anak kita sang Diyos. Hallelujah! Woo! Practical. Kung nga kalipat ka bala nga anak kagali sang Diyos, pagwa mo dito, lipatan mo, nga kabuhi ka nga Satanas. Nung nalipatan mo, patanaw mo sa pulong sang Diyos nga, ay napatawad na gali ako. Pagwa mo dito, puro-puro ka sang guilt na naman. Doon masuicide ka na. Siling sang Lord, pinatawad na nakabala. Wala na gani ako nagasukot sa ibo sa mga panghimo mo. Nandiyan ninyo? Ano na problema ta? Imbes nga ang version sang Diyos ang makita ta, version naton ang ginapagibabaw ta, kag version ni Satanas ang ginapili ta. Mga inigog, mapalangga ka mo sang Diyos. Hallelujah, Tom, sige na. Mangispiho ka mo karon. Ang pulong sang Diyos, magasugin sa inyo, sang totoo nyo nga kahimtangan, that is what James is trying to say. Amen. Siling direo, when you look at this mirror, you will see your natural face. Kabalo ka mo sinang translation ng natural face. Ang isa ka, ang kahulugan sina, sa isa ka pag-translate, you will see the face of your birth. You will see your nature. Amo na, mag-ispihog ako, no? Makita mo ang your natural face. The face when you were born again, hallelujah, amo nang makita mo sa pagbasa mo sang pulong sang Diyos. Palakpakan nato naton, Lord. Makita mo ang tutuod mo nga spiritual face. Your real self now. This is you. From the point of view of God, this is who you really are in Christ Jesus. Hindi ang daan mo nga kinaugali. Basahan ko kamo sang ginahambal ni Pablo. Sa verse sa 2 Corinthians 5:16 to 17. Siling niya, so from now on, 2 Corinthians 5:16, so from now on, we regard no one from a worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. Amen? Dapat gali, magtulokay kita sa isa kag isa, ang aton pagtulok nga inisya na bag-una. Hindi na naton siya pagtulokon sa daan niya nga kinaiya na bag-una siya. Amen? Mangkot ko sa inyo. Matuod ang pulong sa Diyos kung hindi.
Nagasiling bala ang pulong sang Diyos nga napatawad ka na? Matuod bala na? Nagsiling ang pulong sang Diyos nga subong anak ka na sang Diyos? Matuod bala na? Kapati ka bala sina? Ginakabuhi mo bala na? Pagwa mo dira, ano na ang style sang pagkabuhi mo? Kay dira matistigan kung ikaw ga-aksyon suno sa imong kinaugali. Kung ido ka, gaul-ul ka. Kung kuring ka, gaano ka? Gamiyaw. Amo na ginasiguro ginsang Diyos ang imong kinaugali nga bag-o. Palakpakan nato ng ating nga Lord. Hallelujah! Siling din sa Galatians 6:15, siling ni Paul, neither circumcision nor uncircumcision means anything, but what counts is the new creation. Hindi na ang imo ako, ano pang mga religious ritual mo, religious affiliation, ang ipatungod sa imo, kundi ang pagtanaw sa imo subong, nga bag-o ka na nga tinuga. Hambalang tupad mo, bag-o ka na nga tinuga kay Kristo. Amen. So, rise up. Amen. Kung sang una, loser, panawag nila sa imo, loser, dapat sa mong maibisla na, ano panawag sa imo? Tunog-tunogan nyo man. Winners! Kung sang una, panawag nila sa inyo, victim? Sabong ano? Victors! Come on, victors! Kung sang una, panawag nila sa inyo, pabo, subong ano ka? Agila. Amen. Sa una, panawag sang aton nga national bird, Maya. Subong Philippine Eagle na kita ya. Palakpakin niyo biyang Lord. Second Corinthians 3:18, and we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory and being transformed into His image with ever-increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. Sa isa ka translation, dira gahambal nga, all of us beholds the Lord as in a mirror. Dog a mirror bala? Sa makita naton si Jesus? Are you following? Dayon, samtang katulog kita kuno sing maidiid kay Jesus, we are being transformed, ginakambyo kita, nga mangin kaangay sang laragway ni Jesus. It's better to read the Bible that way. You read the Bible as if your Father in heaven, ang imo amay sa langit, nag-istorya sa imo, kaya nag-asiling siya, amo ka na sini sa akon, anak. Palakpakan natin, liwatan natin ng Lord. Nga, gambal ako sina, kay siling dira ni James, siling niya, may aragid kita nga maidid nga pagtulok sa perfect law. Tanawan niyo, perfect law ang tawag dira. O kung sa ginsulit niya na, hindi lang perfect law, siling niya, kundi nga law of liberty. The law of liberty. Pero ang law dira, italicized. Wala na da siya. Because the perfect law sets you free. Ang himpit nga kasuguan nagahilway sa inyo. Now, hindi kasuguan ni Moses. Ang kasuguan ni Moses, wala sing may ginahimo nga perfect. May ara 85 comparison between the law of Moses and the law of freedom nga amo nang law ni Christ. Law of freedom ang ginhatag sa aton. Magtulok kita sa espiyo sang pulong sang Dios, hilway na kamo. Wala na kamo ginagapos liwat. Ginahilway ka mo ni Kristo. Praise God. Amen. Amo na nga kung mamati ka sang pulong sang Diyos, nagabag-ogid ang imo nga kabuhi. Kay makita mo kung sisino ka sang nga totoo sa pananaw sang Diyos. He treats you that way as well. Wala siya gatatar sa imo nga daw sinner kagyapon. Ginatatar niya ikaw nga anak niya, balaan, hinigugma. Hallelujah. Amen. Sumulunod ni Kristo.
Oh, praise God.